Magpamati na. Wala magsadya ka. Wala magsadya ka. Kuskus Balunggo sa radyo. Sa barangay namong may duha ka tigulang. Si Lolo Ilyong at si Lolo Miloy kilala. Hindi sila Hello sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome na sa pinakamasadya nga programa ang Kuskus Balungos. 3GFM 89.1 ang pamatian ta. 106.9 ASFM ang imo paborito. Wow! Sa ngalan sang aton gwapuhon nga station manager, Kuya Hil Andan. Ang aton assistant station manager, si Elsie Palma Singway. Ang aton gwapahon nga program director, DJ White Rose. Kaupod man naton sa technical side, Noel Bogna. Mabatian kita back to back, mapawala mapatuo, duro diretso ng pagpamati sa aton mga pumuluyo, mga kanaysyaga, mga ka-ES, kag mga ka-3G. Yes, 89.1 sa wala, 106.9 sa tuo. Siyempre, sa sining adlaw, puno kita dapat sang pagpasalamat kay Lolo Birto para dali lang gid Lolo Miloy kay tamyawon tanay nga aton yung mga tagpalamati si Nanay Tasing Posadas nga nagatutok gid subong, si Mami Flor kag si Madam Nene, si Nanay Muray Habilosa kag ang aton nga tagpalamati sa 25 ka barangay sa syudad sang Sagay, likop na mga kanaysyaga, mga ka-ES ang aton nga pag-broadcast. Kanami kay madamo na subong sang nagapropamati sa aton, tutukan nyo lang ang mga programa sa 3GFM kag ASFM. Kag syempre mabatian man kita sa YouTube channel sang NYGC Blind Drama. Kag syempre ara man kita sa TikTok, sa inyong mga TikTok da, pangitaan nyo lang ang NYGC Blind Drama. I-follow nyo na mga kanaysyaga, mga ka-ES. Ari na si Lolo Miloy, nagasinya-sinya sa gadali, nagitsaya oh. Ari na sila nga duwa, ang gwapuhon nga sila, Lolo Miloy, kag Lolo Ilyong. aming ginagawa Pasok! sa ilang mga kalukuhan. Hello! Good day and good morning, Para Miloy, mayong aga si mo. Mayong adlaw si mo, Prelyong? Kamusta ang imong adlaw? Okay laman, Prelyong, kay nakita ko ikaw. Wow, ako yan hindi gid okay kay nakita ko ikaw. Dapat mangin okay kita. Ha, ano man nga mga problema kag mga nagaabot nga mga pagtilaw sa aton kabuhi. Sarangan naton ina Parmiloy. Gapati ka man na Parmiloy. Oo, masarangan to na basta nga nagasalig lang kita sa ton kaugalingon, kag nagapati kita nga may giduo nga nagabulig sa ton. Kanami to siyang imuhambal siyang nagligad nga si Mana Parmiloy no nga kita nga mga tao nagapokus na lang kisa sa trabaho. Gusto tahatagan sang maayo nga buwas damlag ang aton nga mga pamilya. Pero igo ta man na madiparahan Parmiloy ara na tagali sa kabudlayan. Oh, kabudlayan gid kay nga way sa magamato sa kon mo. Na Kabudlayan ko. oo, wala sa madibate si imo. Subong kay tungod NDPR week no? Ano gani ng meaning sa NDPR week Parmiloy? National ano naman? Itchat sila na karon si Jo. Itchat sila sila karon. Way labot sa NDPR week. One man subong no? Nutrition month. Ni dapat ginainggan yung tanan ng mga kabataan magkaon gid siyang utan, no? Kay pinakanami ina Parmiloy kay masustansya ang utan, no? Oh, Davida. May aragan nila kantang masaya ang buhay, makulay ang buhay sa sinabawang gulay, Parmiloy, no? Siya, ubos pirmi pensyon sa niya asawa. Ano ang NDPR Week? Ito ang dating National Disability Prevention and Rehabilitation Week. Ipinagdiwang tuwing Hulyo 17 to 23, bawat taon simula pa noong 1979 sa ilalim ng Proclamation No. 1870. Ang layunin noon ay magpalawak ng kaalaman tungkol sa pag-iwas sa kapansanan at pagbabalik lakas o rehabilitasyon ng mga taong may kapansanan. Bakit ito napalitan? Noong Hunyo 2024, pinalitan ito ng National Disability Rights Week sa ilalim ng Proclamation No. 597. Ginawa ito dahil sumunod tayo sa United Nations Convention on the Rights of Persons with Disabilities, UNCRPD. Hindi na lang pagtulong o rehabilitasyon ang focus,
kundi pagkilala sa kanilang pantay na karapatan at dignidad bilang tao. Lumipat tayo mula sa pananaw na kailangan nilang tulungan patungo sa may karapatan silang makibahagi ng pantay sa lipunan. Nanatili pa rin ang petsa at paggunita kay Apolinario Mabini, ang ating sublime paralytic, tuwing Hulyo 23. Mga pangunahing karapatan ng PWD, nakasaad ito sa RA 7277 o Magna Carta for Disabled Persons at mga pagbabago rito. 1. Walang diskriminasyon, pantay na pagtingin sa trabaho, pag-aaral at serbisyo publiko. 2. Tulong at pribilehiyo, 20% diskwento at VAT exemption sa pagkain, gamot, pamasahe, serbisyo at iba pa. Pagtanggap sa trabaho, 1% ng pwesto sa gobyerno ay nakalaan para sa kanila. Bawal tanggihan dahil lang sa kapansanan. Madaling pag-access, dapat may rampa, espesyal na CR, signages, at tulong sa mga gusali at pampublikong lugar. Edukasyon at kalusugan, may karapatan sa angkop na pag-aaral at libreng serbisyong medikal, rehabilitasyon. Kalayaan at proteksyon, hindi pwedeng abusuhin, ihiwalay o ituring na walang kakayahang magdesisyon para sa sarili. Si Lolo Ilyong Tag, si Lolo Miloy kilala. Hindi sila Sa aton yung mga tagpalamati nga mga persons with disability ato ni subong bulan, no? Ti kami ni Parenyo Miloy kag lolo nyo Ilyong, mga PWD man kami, way labot nga senior citizens man. Ti ang amon lang yang mambal sa inyo kay kadamo bla Parenyo Miloy nagasiling sa aton nga kita kuno nga mga PWD wala kuno siyang nagabulig sa aton. Ang gobyerno kuno wala gid kita lupangod sa aton. Tagapati ka man na Parenyo Miloy. Wala ko kapate sila. Kati kung wala lagi sila katalupagod, ti budlay sa aton eh. Oo. pangahaw aragit siya. Amo na gani Parenyo Miloy, sa tutuod lang, damo programa ang aton gobyerno para sa aton ng mga PWD. Damo gid siya kayo Parenyo Miloy, kag inatanan makapayo gid sa aton. Ang problema lang kung kaisa ang pag-implementar sina Parenyo Miloy. Kaya ang problema nato ng mga PWD kisa, wala kita nagaisa Parenyo Miloy. Kita mismo nagailinaway. Kita mismo nagahinisaay ng mga PWD. Atensyon sa mga PWD para gini sa aton. May paksyon. Oo, may paksyon. Nantawa bala ang grupo namon nga mga senior citizens bala. Kaya kita nyo, kadasig sang project, nagaisa. Kita nga mga PWD, ano yung dapat nato nimuon? Sa mga banwa kag syudad subong may mga PIDAW office, pero hindi mo makita ang programa hambal sang iban nga mga PWD. May ara man kasiling nga may mga programa man nga nakalabot diri sa amon like livelihood program. Pero ang iban niya Parenyo Miloy hambal gid wala gid ya kuno. Ilabi na gid sa mga kabulagan. Speaking of kabulagan Parenyo Miloy, no, kadamo sa mga blind massage nga nagapamati sa aton. Shout out sa inyo tanan. Pero matuon man Gapati man kamo sa hambal sa kanta ni Tatay Freddy nga kwan nga isang bulag sa kamunduhan, ligtas ka sa kasalanan. Ikaw Parenyo Miloy, Why ko siya kapate? ang hambal nila Parenyo Miloy, ang mga bulag kuno ya gamay lang niya ang sala. Kaya nga hindi iya makakita bong lain kuno sa kakita nga makakita lang kuno paa sang Kasala dayon. kasala dayon. Oo. Sa mga lalaki na May kategori ko nung sala mo. Gamay sala, kidlag ko sala. Pero sa totoo lang mapagamay mapadako sala man nagyapon. Sala na gyapon. Sugiran ta kamo sa mga kabulagan, kami nga mga kabulagan. Okay, ti, sa totoo kabalo naman ang halos kalabanan nga si Lolo nyo Ilyong kag Lolo Miloy bulag man. Ang mga bulag pareho sa amon, damo man kami mga nahimo man nga sala. Honest na ha. Hindi kami sila nga magpatinlo-tinlo diri sa inyo. Kasi sa totoo lang gahimo, gakakasala kita bilang tao Parenyo Miloy. Gahimo. Kag may mga Ikaw yahaw. Ikaw. Ako? Ate ko na mo naghimo mo manakod. Ay sa totoo lang, kadamo abi sa aton yung mga kabulagan Parenyo Miloy. Nga naghambal nga sa totoo lang hindi man pero medyo gamay-gamay kuno yang sala sa mga bulag. Pwede man kung gamay-gamay lang nakita mo. Pwede. Oo. Pero sa totoo lang mga kanasyaga, mga ka-IS, makakita ka man ukon bulag, PWD ka man ukon hindi.
Pariyo lang nagyapon ang naglain lang na kay kami may diferensya sa lawas kamo wala kamo siyang kasablagan sa lawas pero pariyo man tagyapon nga madagdag sa sala amo na nga mga muyo kita perme kag mangayo sang kapatawaran sa aton mga kasalanan Nga hindi kita mahulog sa sala, kag wala taga hungod-hungod lumpat sa sala. kag mahulog sa sala nga tao Kag sala gat babaye. tag sala man nga lalaki pero kasi tutuod sa mga kabulagan kag sa mga PWD kaysa mayara man nga nagakatabo kung anong nagakatabo sa inyo nga mga makakita o kung wala sang kasablagan sa lawas gakatabo man na sa amon nga mga PWD inang mga baylo relasyon Harap lang hindi bla kontento. inang wala gakakontento sa isa nga imbes na mapasalamat gani kay may nagunong si imo kay ti amo ni nga aton sitwasyon di may nagunong si imo nga kapariyo mo man bayaan mo pa kag ipangitaan man sang iban Dapat kontinuan ka kay hindi kontento duwa na karon. Diba? hindi gina kung kaisa malikawan para Miloy nabinigid sa mga bulag kaya ang mga bulag sa mga kanaysaga naton kalabanan sa mga blind hindi ka uyatay ginaya no kung kamo yung mga kakita nagatulukay lang sa mga bulag kisa ka uyatay gina permi mapababae man o kung lalaki kisa para Miloy amo na di sa totoo ay man na Malaysia para Miloy Pero matuon man Why tadi para i-destroy ang aton nga komunidad. yes wala ta Ari tadi para i-correct ang mga bagay-bagay nga hindi man ta kambal kay di na matabo sa aton pero dapat hindi gid. oo uy may isa di ka bulag tawag Why ta na gina-destroy ang aton nga komunidad o kung ginapakalain kundi ginapakita naton kung ano ang realidad nga dapat kita tani nga mga PWD magbuligay maghiliogyon mag-isa kag hindi tani maghinisaay para Miloy Do barangay na siya ga. oh do barangay na siya sa palabuton ta nga drama wala na daya ilinaway kaya mga pasaway nagahatag di akalipay kag kun may mga makasala nagapinatawaray para Miloy amo na dapat Kita mo doon patsyaray si Albidos Duming pero patawaray gyapon. Oo, amo na siya dapat. Kita nga mga PWD, atensyon sa tanan nga mga PWD nga nagapamati, dapat mag-isa kita. Hindi kay kung makita ta nga nag-improve tong isa hindi pigaw no ilaw braya. Ako niya nga baskog niya ako niya. Itak-tak kaya ang PWD nga Pariyo gapan man na nga gapaninguha. Pariyo mo man na nga nagapanginguha imbes siya mambal ka nga kwanta bala isa tabla. Amo niyo obrahan niyo kay obrahan ko man. Na lantawon ta kun anong pinakanami da para sa aton. ang pinakalain pag hindi ko kaya mo obra siya yung mapasikat nga yaw obra. Na may araman ta na batasan kasi amo na Miloy ng mga tao nga lain ang nag-obra o kumbaga o sa mga social media bla para Miloy gin copyright mo ang post no hindi mo pero gin post mo sa vlog mo do kalimbawa do mo na bla para Miloy nga wala mo man gin credit di ba Yung kaon mo ang credit nga hindi para sa ibo. oo amo na kung kaisa ang problema nato ng mga PWD no nga wala kid kita yan nagaisa o isa ta bala para sini may programa masiling naman na program kwartahon naman na inilagi hapon di paano na mag-improve ya kooperatiba kuuton managyapon nila di paano ta na mag nami ang aton nga programa kung mag-amol lang ta sina perme tungod sa isa kalibutan lantawan ablang iban kay nagapaninguha no may mga kooperatiba para Miloy sang PWD nga sa gihapon nagapadayon ya may mga masahian sa Manila para Miloy sa mga blind massage nga hami ang ila patakaran para Miloy Shout out daw sa mga nami patakaran kag nami magdumala ha. oo okay ka mga kalabanan nato ng mga kaupdanan ng mga PWD sa tudod lang may mga abilidad tiya para Miloy nga wala sibat bisan may kasablagan ta may abilidad taya nga may mahimo kita sa aton nga pagpangabuhi bisan amo lang sino ang aton sitwasyon no pero kung ano man tani ang aton nalabutan hindi lang magdako ang aton ulo nga daw may hydrocephalus tabla nga daw pamatsagan mo do ikaw nang pinakasagad ako lang taon pariyo mo lang ta nga mga PWD gani Mabot ang panahon nga imo kasagad. Matakloban na sang masagad pa sa ibo. yes Kay hindi sa tanan nga tiod ikaw pinakasagad that's why di na dapat magina tikalon sa aton sitwasyon maging humble kita. oo na hindi kita dapat nga mangin sila nga ano mala ng abilidad yaman sus ako na sobrahan ko pa na amo nang batasan nga dulhaon naton kay batasan na naton bilang tao pro kontrolo naton na maamat-amat naton inapunggan para Miloy hindi kita magpadala sa mga tentasyon amo na nga dapat mag-isagid kita do pariyo man na sa relasyon bala dapat mag-isa ka mo nga mag-asawa hindi kay puro lang inaway ti panong inyo pamilya di bala sa inyong pagkamasadya
kita sa mga PWD community Parimiloy dapat mag-isa, no? Lantawa bala diri sa amon sa una may mga programa kami, may mga kun ano da nga mga hilikoton. Ay, sus, subong way na. Pag may ara gin man pila lang ka mga tao ang nakaambit Parimiloy. Di kita magabusin na. I-face na ito na realidad sa kabuhi. Oo. Muna sa iban ko, no? Kung ako yan magsigi kami tungkol sa mataan, ay hindi. Kus na iyan, ha? May kilala ko na mo. Ay, doon? Oh, face the reality, ah. Oo. Kung ginaton kabuhi. Kung Dapat. wala na. Kung may harap pa eh. Padayon pa eh. Oo. Padayon. kilala. Kung wala ba lang kamo ginasakit sa inyong partner, ngayon nga idoran nyo pasda. Oo, nga abi hindi nyo pag ibalik ang mga sang una ninyo nga ginhimo pag pangaluyagay. Di kay puro na lang kamo inaway tapos binulagay tapos ibaylo sa iban. Islan. Bayluhanay. Na amo na da. Di amo na siya dapat no. Ha? Ang importante pangamuyo lang kita. Ano man ang aton sitwasyon para miloy. Kay way naman tadangpan nga iban sa tutuod lang. Okay. No, sa ato naman tagpalamati kabay nga hindi lang maglain ang inyo buot kay gin pa hayag lang namon diri ang realidad kabay pa nga ayos lang kamo da gihap. Real talk na siya. Oo, real talk lang na. Kung may idugang kamo, comment lang kamo diri sa ato nga Idugang channel. tadason. Okay, dugang tadason. Ginabato na namon ang inyo komento, no? Pero kung daw lain, gedi PM na lang sa amon, di na lang pagi-comment. Sabto na nabo na sa off the air. Oo, no? Sige ah. Para kayo sa barangay namon. Hello mga kanay siyaga, maayong aga gid sa inyo tanan. Ako naman si Papa Mel, nagatamyaw gid sa inyo sang isa naman ka mabugnaw nga aga. Sa sining adlaw tamyaw naton ang padayon nga nagasuporta kag nagapamati sang aton nga mga programa diri sa NYGC Blind Drama sa YouTube kag TikTok. Thank you gid sa inyo padayon nga pagsuporta kag pagpamati. Kay amigo naton Raymond Dalunes, upod kay Lolo Munding. Da wala man naniras Lolo Ilyong kag Lolo Miloy sa imo Lolo Munding ah. Kalma lang danay. Amigo naton Michael Loses. Amigo naton Lito Palermo. Amigo naton Joseph. Kamusta na yan Toto Joseph daman? Si amigo naton Carl Ivan. Amigo Charlie Bordan. Kevin Bordan nga nagapadayon sa iya lingaw-lingaw sa kagab-ihon. Siyempre, tamyawon taman ang tanan niya mga abyan naton dira sa Mansilingan sa Home for the Blind. Kay amigo naton Peter Gabrina. Kag siyempre sa upod taman diri kay Rayjan Domingo. Kamusta na das Lolo Albino, Lolo Doming, amigo Rayjan? Kapamahaw na sila. Tamyaw taman si Nong Romeo Pineda. Tatay Romeng, mayong aga da sa imo kag sa tanan yung mga Pineda family dira sa Hinigaran. Kay Queenie da kag kay Mati, mayong aga gid. Kay Toto Sayon, mayong aga man kag sa tanan-tanan na lang nga nagapamati ah. Labi na gid sa aton nga audio vision editor Romel T. Pineda kag sa tanan-tanan nga nagasuporta sa aton. Thank you gid. Nagapamati man sa aton amigo Paul Jan Organya kag Lolo Puloy. Lolo Puloy yuhom-yuhom gid o. Mayong aga gid sa inyo tanan kag syempre kay Lady M kag kay Maki the Blind Swordsman. Mayong aga gid sa inyo tanan. Ari di sa si Lady M namyaw sa inyo, Lady M tamyawas labi. Loy, may nga agad sa inyo, Loy. May nga agad sa tagang NYGC yan. The Blind Drama. Haba. Madamo gid nga salamat sa inyo nga pagpamati sa inyo programa nga ginasaligan Kuskus Balungos. Kita ay kitaliwat sa sunod nga Sabado sa dugang naman nga mga impormasyon kag kalingawan. Salamat gid. Halong kamo ha, kay medyo maulanon sa buong ang tiyempo. Drama.